Action Reports, Afternoon Edition. Power is back makagson ini ang gin-anunsyo sang Negros Electric and Power Corporation o Negros Power nga ilanagin balik ang supply sang kuryente sa masobra 40,000 ka mga konsumidor. Pero i-confirm ta na dugay-dugay makagson, no? Wala no oras gid ba? Ano ni siya fully energized na or may ara pa portion makagson nga medyo hindi pa gid mo sina. Now ka-complete ang power supply. Joining us aton nga pagpangalagad is of course the ever dynamic Sir Jonathan Caverang, spokesperson sa Negros Power. Action Reports, Afternoon Edition. Sir Jo, good afternoon si Action Jan Diaz dari sa Action Radio. Action Jan, mayong hapon sa aton mga tagpalamati, mayong hapon gid. Yes Sir Jo, I don't know if we could give already makatag kita bla good news sa aton mga konsumidores ilabi na sa naapektuhan silang pagkaguba sang Alice Feeder 1 and 3, sir. Yes, good news gid, no? Kay siyempre na-restore na naton ang kuryente sa tanan nga mga feeders. Wala na kita sang rotational brownouts, no? Particularly sa Alihis Feeder 3. Through our mobile substation. Salamat, no, sa aton nga 10 megavolt amperes nga mobile substation nga halin pa sa Iloilo. No, ang supposed to be 2 weeks, naging 5 days na lang kag naibalik naton ang supply sang kuryente. That is why sir, naamo taling ipamangkot ko nga kung pila ka days, but just 5 days. Kay wala man kita nagkompromiso gid nga sa amo sining adlaw 5 ka adlaw lang ma-solve naton ang nabatian ko ni Liga. You're saying nga basi 2 weeks pa para do at least makapangaman ang publiko, sir, no? Oo. Actually, supposed to be kagabi tani na, no? Kasi nagulan, no? Naling nag-ulan. Okay. So gin-postpone namon kay inang aga, no, kay na lang naghuraw, nagsilak liwat. So nahambal naton ang ina nga 2 weeks because nga sang umpisa, no, sang natabo ini a day after, ang first option sadto was the energization sang bag-o nga 18 MVA nga power transformer nga halin sa Silay, no? Ang warehouse, no, na dito tani gamiton. So but gintun-an, no, sang Negros Power kag ni Mr. Well Castro nga ang 10 MVA nga mobile substation sa Iloilo basi pwede ani i-pull out. So gin pull out namon ang iya nga ginaserbisyuhan nga lugar, ang Megaworld District, gin-connect lang anay namon sa Megaworld nga substation, kag ang ining mobile substation ang gindala naton diri. So that's why na siya nakalabot sa 2 weeks, kundi naging 5 days na lang kag napasiga na naton ang mga consumers. Pero Sir Jo, ang akon dito pamangkot, and even others were asking, no? Diba, ang aton term is we fully re-energize the area of Alihis Feeders 1 and 3, labi ng 3 nga 5 days may ara sang brownout. Pero Sir Jo, ano man, may ara patagya po rotational brownout nga himuon or okay na gid ya? Okay na, wala na, no? Kay ang capacity sang mobile substation pag-abot sa megawatts nga ginatawag, that is 12 megawatts. Ang demand, no? Ang demand is only 9.3 megawatts. So sobra pag-ani siya, di ba? Sobra pa siya. So there is no need for rotational brownout kay wala man niya ginakulang ang supply, no? Sobra pa. So ginaklaro naton because of that wala na sang rotational brownout nga tag 3 hours, 3 hours or 5 hours. Wala na, no? Ang ang iban nga mga feeders naka-tie up gihapon sa iban nga substations nga malapit dira, no? Like Gonzaga, Sumag. Amo ni sila ya ang nagahulat naman nga kung matapos ang 18 MVA nga power transformer, ang target hina matapos mga September 2, dira na sila ipang-connect na, no? Ipang-connect kag itanggalo ng ilang tie-up sa iban nga mga substations. At least klaro mo pa natin yung next question ko kung balak ay o nagid ang Alihis station, gali kay sige gyapon connected kita sa iban nga mga adjacent nga mga substations, sir, no? Basta ang importante dira whether naka-tie up siya or not. I mean, ang punto is sa subong sa subong manasuplayan na sang kuryente ang tanan nga consumers. Sir Jo, gusto ko blagaan
kamo tsansa kay hindi ni nigar kag hindi ni maano no naton malay o hindi tabi kabutig sini nga kamo yang ginatake sa sitwasyon sa diri subong. Sige sir, we are very much willing no holds barred. O gani, pero Sige, kami sir, ako ya sir personally nakaintindi ko ako ng sitwasyon mo kay I am aware of the situation. Pero para mapatagla naton sir sa publiko, ining facility nga nagaguba kay sino ni facility sir how? Iya sang Sineco na sir. No? So hindi iya ka NFC no? Hindi iya na NFC. Hindi gin panubli ta na siya no. Oo. Remember last year nagambal na ang Sineco, di ba? Nga damo sila gamit nga nga old age na, no naga-overload na, kinahanglan na sang upgrading naling why sila kwarta, di ba? Okay, Why sila kwarta. So that's why nagsulod ang Negros Power paagi sa joint venture para kami ang mag-finance. Nagsulod kami sa operations ang nagligad nga August 1 as part of our transition. Naling August 21 pa lang ang ining plano nga i-rehabilitate na na siya inatake na siya, na stroke na no, nakumatos na. So why kami choice kay ara na kami, di man nato na pwede nga talikdan no, ginatubang naton no. So we did our best no. Kabalo ka action diyan ang ini nga 10 MVA nga mobile substation asset ini sang more power sa Iloilo. Amo tadi pamangkol ko sa balayran ta na. Amo na okay. May nagabayad na sina. Okay. Ang nagabayad sina ang mga taga Iloilo. So meaning ilagi to ni agli kay Iloilo sir. Ila na iyang sila na ang nagabayad sa ERC no. Oo, okay. But pinul out naton kagindala diri. Dako marisgo no? Gabi yes, na ris. Pwede na akigan sang ERC ang more power nga aman nga ginpadala ninyo sa Bacolod ang asset ninyo diri no. Pwede kami na nga ma-penalize no. Naling ang amon is bahala na, we will take the risk. Ang importante matagaan na sang kuryente ang mga consumers sa Bacolod no, sa Alihis in particular. So wala na siya sang epekto sa rate sa kuryente. Binaklaro naton kay may mga nagagwa nga istorya no nga masaka. Paano mo pasakaan ang distribution charge? Number one, wala kami sang CPCN pa. That's one. Wala. So wala kami basis para nga nga sukton ina no sa aton consumers kay wala ka man CPCN, mambalang ERC nga ti sala nyo na nga naggastos kamo nga wala man kamuya CPCN na ginastos kamo inyo di ba? Oo. So wala na wala na aber sentimo nga mangin epekto sa distribution charge. Kung may ara man nga may matabo man nga mga fluctuations of rates in the next coming months, that's not because of that no? That maybe that's because nga masaka ang presyo sang generation charge no? Transmission charge, but as far as distribution charge wala iya sang may matabo nga pagsaka. Bisan pa gani nga gastoson na namon ang 2 billion pesos. Ang plano namon nga i-gastos in the next coming years. Ang commitment ni Mr. Castro no sang Negros Power sa Senado nga in 2 to 3 years wala sang increase. Panamion anay namon ang serbisyo. Pag nabatyagan na sang consumers nga nami na no, gamay na lang ang power interruptions, kung may ara man dasig na siya nga magbalik ang kuryente no, na-rehab na naton tanan ang ina nga mga facilities. Then that's the time kami nga makadto sa ERC nga kung pwede kami maka-recover no. Naturalmente ma-request ka man sang recovery sa pila ka adlaw. Pero that will be soon. Dugay pa na iya. Dugay pa na iya. Gastusan anay namon todo na no para magnami ang aton nga mga pasilidades. Amo na kay at least blaster at least sa mga nagapamati, di clear sa ila nga ang naguba niya hindi niya Negros Power. Ay wala kami sang why kami August 1 lang kami nagsulod. Anong buot silingon nila? Isang nag-abot kami sa August 1, nagdala kami sang 13 anyos nga power transformer kang lumupok. Hindi niya. Iyan na iya kasi neko. Why kami sang ginbutang da, why kami sang gintandog, why kami sang ginbawas. Ang amo lang guro nga natandog da, ang hilamon nga nagatulubo, nga pangtaba.
Pero to sir, for knowing that sir, nga gabi ang risk gali sir no, nga magsaylo-saylo lang sa facility, even a more power, even atubla ang ilang nga substation sa iluhon mo di, you can be penalized by Energy Regulatory Commission, ERC. Tapos ti diri sir in the Bacolod City man, I don't know if it come to your mind nga basi sa ulay po di man may kita di mobile substation sir. Naka-part na siya sa plano. That's part of the 2 billion pesos nga gastusan nga ang Central Negros may ara nga sarili nga mobile substation. Part of the plan. Part na siya sa plano gid man ara na no sa plan. Mm-mm. Kinahanglan ina siya because nga when the time comes that we will total rehab the whole compound of the substation, dapat may mobile substation nga masalo no sang trabaho, sang i-off nga mga kagamitan. Like what we are doing, sa Iloilo no. May 30 MVA kita tong mobile substation sa Molo, subong naka-standby siya ang naga-supply subong sa bilog nga Molo, kay ang Molo nga daan nga substation gina-rehabilitate. So, pila na kabulan, no? Mga 8 months na siguro ng mobile substation ang nagagana. Okay, so... Pero both silingon, sir, just advancer na lang nga daan, basi ma-excite sila. Yes, sir. So, meaning, ang tanan nga mga daan, nga mga substation, is lang kinabago? Ipang total rehab. Total rehabilitation siya. Inang mga compound nga na, no, ang tawag, nakita mo na, may nakita ka ba nga substation sa Sineco, sir? May Gonzaga, ASDE. May diri sa may 35, no? Anong naglupok? Imbutang ta na lang abi inang alihis nga na, no? Ilang alihis. Alagyan ko ginayang alihis. Ang alihis kita mo da, no? Ang gate lang tawa bala. Ang gate. Okay, ano na, cyclone wires. No? Ang fencing niya, cyclone wires. Hindi pwede na, hindi dapat no, dapat concrete na nga, close nga, hindi mahabyan sang bato, hindi masakaan sang kuring, no? Hindi masudlan sang ido. May structural design. No, nakita mo ang ilang ako nagkadto ko dito sa ginato ka to eh. Balikan ta si Sir Jonathan Cabrera. Kabalo ka, information is power. So it's important. Kaya agakatabukon ka isa, mas una kita basol sang sa insinde sang situation, no? Sir Joe, bot silingon sina sir, ang mga ini nga mga station ni may mga structural design ni dapat nga sundon. Yes, kung gusto mo gid sang ginatawag nga standard, no? Ano na siya mo tama na siya hazardous nga lugar, no? Kay high voltage ina da. Heart ina siya sang kwan, di ba? Pag kita mo naglupok udi brown out tanan, diba? So dapat halungan mo gid na nga facility, no? So i-fence mo na siya. Dapat wala da sang hilamon. Dapat puro semento, kung hindi man semento, gravel and sand. Okay, ang iya na nga mga relayed mga panels sina dapat naka-house na siya sa di aircon nga kwarto, no? Wala dapat sang mga yabok, wa isang mga lawa-lawa, okay? Wala sang mga tuktok, ang mga trusses. Wala dapat sa mga naglalapta nga basura, kay kung may basura, may daga, may kuryente inang mga sapat nga na kung sumaka na to karon sa imong transformer malupok, no? Magkaroon sang ground ma-cause siya sang pag-shutdown. Mga amo na bala, no? So dapat maayos gina siya, no? So kung ako magtan-aw, kung sa amo niya nga pananawan ang sitwasyon sang aton nga mga substations diri malayo gid siya sa standard nga ginatawag, no? Sa standard. So we will not, of course, let it be nga kung ano siya mo na lang na we will and we must, no, rehabilitate totally no nga how ason mo gid na da ay amo nang ilang nga kahimtangan, no? So and in doing that kinahanglan nga may ara kita nga naka-standby nga mobile substation. Sir Joe, on behalf of Negros Power, anong gusto mensahe nga palambot ni Sir Ruel Castro, even in the part of Negros Power sa itong tanan mga konsumidor, sir? Yes, ang natabo nga ni way nato ni siya ginpangayo, no? Ginaklaro nato way kami nalipay sina, no? Way kami nalipay sina. But it happened and we did our best, no? And we hope nga
ma-appreciate man na sa aton nga mga pumuluyo sa mga consumers nga naapektuhan. Nagapangayo kami sang pasaylo liwat, no? Ang siguro ang pagpangayo namon sang pasensya is hindi makatupong sa kaakig kag inconvenience nga inyo na experiensyahan, pero hindi kami maguntat sa pagpangayo sang pasaylo. Wala nato ni gusto, hindi namo na gusto nga matabo sino man abi ang may gusto nga magkaamo na, no? But we did all the efforts extraordinary, no, nga ginobra naton. And we hope and pray nga tani hindi matabo ina kay may anom pa kita ka mga substations nga delikado naman ang kahimtangan, and tani sa pagbulig ninyo kag sa aton nga mga opisyal, we can start na, no, the full implementation of the 2 billion pesos nga rehabilitation and modernization program, no, for the next 5 years. Nga makayo nato ni tanan, and pag nag-abot ang tiempo nga naga-rehabilitate kami kag maghambal kami nga may matabuanay nga power interruption because of the rehabilitation, tani hindi ka mo maakig, no, kay ginihimo nato na para hindi na matabo ang kapareho sang krisis sa alihis. Salamat, Kid Action dyan. Sir Jonathan Cabrera, thank you so much, sir. Mayong hapon. Thank you, sir. Mayong hapon.